which disguises itself as a people's initiative. Inintuanay naman eh. In this alleged initiative, we have received numerous reports from concerned citizens detailing the use of a template form distributed at the barangay level. Template form, para sa simpo ni Marcos Sr. Gusto nyo bugas? Pagbaya mo sa ngamot na, aprobado na ng konstitusyon. Residents are being convinced to sign the petition under the false pretense of receiving monetary or material aid often connected to the government's TOPAD program. Mga haslo ang ara sa gobyerno ng gaymo. If this is indeed a people's initiative, why is it entwined with government's program and linked to aid distribution? Such tactics not only undermine the democratic essence of this so-called people's initiative, but also cast doubt on the authenticity of the more than 157 signature in Negros Occidental garnered through this process and passed on to committee. Anong buti nun? Sino nagpatigayon sini? Gipri, ikaw nang nagpatigayon sini? O kung Bong Lacson? O kung Albi Benitez? Na ano naman ginatunga na ning Negros sa mga dlagko nga mga bilyonaryo sa Pilipinas. Ginapahat-pahat na dugangan niya pang problema sini. Why is it entwined with the government program? Kay manti, tagsin ko nung atag. Unlinked to aid distribution. Such tactics not only undermine the democratic essence of this so-called people's initiative, but also cast doubt on the authenticity of the more than 157 signatures in Negros Occidental gathered through this process and passed on to committee. Tagsin ba? Kagamay nga money. This proposed reform seeks to seize our Constitution instead of addressing urgent issues like inflation, kamalalon sa mga balaklon, instead of inflation. Unemployment, wala trabaho, housing and education crisis, and corruption. This initiative appears to prioritize the self-serving agenda of extending political terms in time for the 2025 election, and particularly and further surrendering our sovereignty to foreign and corporate entities. In Negros, particularly in Bacolod City, we are already grappling with the consequences of the privatization of basic services such as water and electricity. How much more if through constitutional change, our land and basic services become 100% foreign-owned? 115 milyones na kita, pangatag mong duta mo sa mga estranghero. Ha? Our land and basic services become 100% foreign-owned as cited in its provision. We cannot turn a bulag nga mata to the historical parallels with the tactics employed by Marcos Sr. during the martial law
era to approve the 1973 Constitution. Like then, this move seems to be build attempt at consolidating power, rather a genuine effort to address the needs of the Filipino people. As people of faith, let us unite in prayer and action against charter change, whether through a constituent assembly or constitutional convention. This proposed amendment poses a grave risk of prolonging the stay of politicians, allowing corruption to fester, further enriching political dynasties and corporate elites, and paving the way to foreign corporations in the future to own our homeland. We implore everyone to come together in the sacred duty to safeguard the interests of the Filipino people. Let our voices rise in harmony. Advocating for alternative measures rooted in justice and compassion, including implementing an independent foreign policy, rejecting neoliberal laws and policies, and realizing genuine agrarian reform. May our collective actions reflect the teachings of Christ and ensure that any changes to our Constitution genuinely serve the common good rather than perpetuating the interests of a selected few. Signed this January 18, 2024, the Most Reverend Gerardo Almenasa, Doctor of Divinity, Bishop, Diocese of San Carlos, 1C Chairperson. Right Reverend Virgilio Amihan Jr., Bishop, Diocese of Negros Occidental, 1 Negros Ecumenical Council Chairperson, Bishop Feliciana Ten Chavez, Jurisdictional Bishop, United Church of Christ in the Philippines, ONE Council Member, the Right Reverend Alan Caparo, IFI, Bishop, Diocese of Negros Oriental, ONE Coordinator, 1 Negros Ecumenical Council Member, Negros Oriental. Tiara na. And I tell you, dako ini nga balita, because all the churches, Catholic, with the exception siguro sa Bacolod, galing kay may mga kaperian sa Bacolod, naara dito nagtambong. Mga pro-people, pabor sa pumuluyo ng mga pare. Nga nagtambong dito, nagpakita sa ila suporta para sa sining panindugan sang nagkalain-lain na simbahan. Ti ini siya, balantayan ini. Balantayan ini sa mga katapo sa media kay dako ini nga report. Kag wala report sa Manila sa national level nga may ara na organized na gali nga kasimbahanan na mag-opuner sa ini. Ini contradiction sa mga leader sa simbahan nga nagapanindugan sa interes ng pumuluyo sa bilog ng Pilipinas.
And I can say, the battle is joined. Linyanay. Linyanay batok sa may mga prinsipyo, kag batok sa mga may panindugan. May ara panindugan sa ustisya, may ara panindugan para sa pumuluyo. Batok sa mga kontra pumuluyo ng mga politiko. Kag sa mga gatinguha ngay panghatag ang aton makadutaan 100% sa mga estranghero. Nga ang aton manegosyo ihatag sa mga estranghero. Kag ang Pilipinas mangin total na gid nga ido-ido sa mga dagkuan nga pungsod sa kalibutan, madulaan sang ila kadutaan, mangin total nga squatter sa iya nga pungsod mismo. Pilipinas nga naganto subong sa gutom. Kapiga doon, wala trabaho. 10 milyones hasta 12 milyones ka mga contractual workers at mga overseas Filipino workers ang nagagawa kay wala dire pangabuyan. Ang ginapasulabi ang service economy. Anong service economy? Pagpatigayon sa turismo para makaobra sa mga resort sa Pilipinas, sa mga restaurants. Nga nangin, dalan man sang aton kabataan, nga magbaligya sang ila kalawasan. Bisan ang mga simbahan, nga paltik, nagkapadala sa mga pinamigos sa kabataan sa Amerika. May isa ka pastor ang ginsuportar ni Anay Presidente Rodrigo Duterte na nagkapadala sa kabataan kag suno sa Federal Bureau of Investigation, kinaabusaran niya. Pero ang gobyerno ay naimos na. Dapat ina nga pangulo sang isa ka simbahan i-extradite na sa Amerika. Kag dito sa kasuon sa korte para mapriso siya. Amo man na nga sa aton tinipon ng mga balita, maid-id na pagtipon sa mga balita. Anom karaportures sang United Nations sa nagkalain-lain nga aspeto. Nagpanawagan sa gobyerno sang Pilipinas nga dulaon na ina ang NTF-ILCAC, National Task Force to End Communist Armed Conflict. Kay taliwas sa iya nga panindugan kuno nga mag-away sa terorismo ang mga pagpamatok sa mga polisiya sa gobyerno, ang panindugan para sa ilang kahilwayan kagayuhan, ginaredtag kag sa maayo nga palad ang mga kabalyers sa Philippine Military Academy. Nagsuportar kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa iya pagredtag sa iya sang NTF-ILCAC. Nanindugan ang mga taga-PMA nga graduates nga untaton sang NTF-ILCAC ang
red tag pagpakalain kay Mayor Binamin Magalong sang Bagdo. Ara may kopya ko sang ilang panindugan. Ang una nga nagpanindugan nga general sang 1990s amo si Brigadier General Raimundo Harque Sr. nga nagsiling, the only way to justice is revolution. Nga kung magsiling ka revolution, wala labot sa pagkapot kag pagpatigayon sa armado nga pagnimakas, magsiling ka revolusyon, kambyuhon ang sistema nga wala nagakaigo. Kag si General Raimundo Harque, presidente subong sang housing subdivision sa mga military sa Tagig sa Rizal. May edad na. May edad na. Kag may ara ang Civil Relations Service of the Philippines nagpagawa sa madamol nga libro nga ginatalakay nila ang panindugan ni Anay West Point graduate Rene Harque kag ang panindugan ni Brigadier General Raimundo Harque Sr. bahin sa pagreforma kag pag-epekto sang kambyo sa gobyerno. Lakip na ang militar. Simple. Ara ina sa mga payagan. Kung maidiid ka, makita mo. Kag ina nga libro. Ugaling kay siyempre, limitado ang budget. 300 lang ina ka libro. 300 lang ina ka libro. Sa malain nga palad, nagtaliwan si Captain Rene Harque sang Scout Rangers sa Indonesia sang siya nagtrabaho sa isa kompanya nga Indonesian dito. Kag ang iya galing panindugan nga dapat i-reform ang military sang Pilipinas. Tigayunon tani. Apang sa malain nga palad, siya nagtaliwan. Ano ang aton mambal sini? May-ari pa di komentaryo sang isa ka columnist si Jarius Bundok parte sa sitwasyon sa sugar industry. Naigo man ang mga opisyal sa gobyerno. Dugay na naton ini nabalaan nga kung may importasyon sang kalamay. May ara komisyon. Minilyon. Ginaistorya na inasa una. Kag sa agrikultura, kung gapamati ang aton mga manguma sa sur nga bahin sa Negros, puwerte ka mahal sa ang bugas subong. Anom kaklase ang bugas? Regular milled rice, special milled rice, premium milled rice, special imported rice, kag duha pagid. Kag ang bilis ang special rice nga imported gahamboy sa 70 kada kilo. Sa imo 100 sobrasin ang 2 kilo.
si masarangan pa na sang pungluyo ta. Hindi na inamasarangan ang pungluyo ta. Amo na dapat ang asikasuhon sang aton mga opisyal sa gobyerno para nga makakaon ang bilog ng Pilipinas. Ano ang mga isyu? Oh? Latest surveys are results of inflationary sugar cartel. May ara kartel sa kalamay. 3 ka kumpanya. Di kung may kartel, may ara kwarta. May panagtagay kwarta. Kag ang baligya sa bugas, kag kalamay sa tindahan, tama kamahal. Ano pang iban nga balita ay padaluman tanidason nga sibana. Nagambal ang Department of Agriculture ngati ang importasyon sang manok alin sa 3 ka estado sa Amerika wala gintugtan kay may ara sa bird flu. Ano pagid ang iban nga balita? Are, kabalo ka mo kunano? Kabalo ka mo kunano? Ang ginabaligya sa tindahan subong. Kay manti, kareklamo ang mga bakery, mga bakers, nga kamahal sa mga ginaubra nila mga flour. Tingin mo nila, kagintugtan sila sang DTI, Department of Trade and Industry, nga kung ano kadako sang pandesal, halimbawa, paggamayan mo na para nga hindi ikaw madakaan sa gasto. Panawag sina shrinkflation. Ang isa mo katusmog sa tasa mo sa kape. Amula na isa katusmog, maklab mo dadayon. Ano pagid? Ay kadamo sang development sa agricultural industry. Are, Department of Agriculture manog bakal naman bugas sa Vietnam. May pirmanay na sila. Tipila naman yung komisyon. Mga kabiyanan. Madamo ang development sa agricultural subong. Pero, matingala ka nga ang nagligad nga binulan ang kamates law pinanghatag na lang dito sa Benguet kag Bagyo. Ang mga sibuyas, ang mga onions, pamaligyan lang pulo ka piso ng kilo. Kay tungod sa importasyon, pamakal sa guwabla, ti ang mga utanon sa Benguet, wala ginabakal sa Manila, kaya ang ginabakal sa Manila ang imported nga mga utanon. Oh. Ang pulisiya sa Department of Agriculture, hindi maintindihan. May base nga kulang ang mga ginakaunta. May base nga kasulubra, nga ginapanghaboy lang, kaladunot lang. Pero may ara, suno kay Department of Agriculture
Secretary, Francisco Tio Laurel, programa. Pero, may ara mga manguma nga self-sufficient sa ila mga kalanon. Kagang ila mga ginatanom, diversified. May utan, may bugas, may humay, sagod manok, sagod baboy. Kagamo ina ang mga membro nga linibo sa Pilipinas sang magsasaka at sintipiko para sa pag-unlad ng agrikultura. Mayong agagid kag ini ang inyo abyan, si Angkorman, Edgar Cadagat. Halit man ni ang tugnaw, di ba? Alos tanan tao apitado. Mayong utog. Ang katawhan nasandig ang ila nga palamugnan sa pila ka mga kauturan naton nga ara sa kabukiran nga amo ang mangunguma. Gani ini nga programa mong gindihon para sa aton mga mangunguma kag iban pa nga mga utod sa singing kalibutan nga naapektuhan pumalin sa ila palamugnan kag iban pa nga aspeto. Ini nga palatuntunan amo ang Kaundan sang Kamatuoran. Kaundan sang Kamatuoran. Matudtod nga programa partikularmente na sa isyo sang aton mga kauturan sa anay sa agrikultura kag iban pa nga aspeto nga sinisila ang apektado.